Magalawig tubtob sa mga adlaw ang Iloilo Mais Vendors o kung Vend Expo 2026 sa sudad sang Iloilo. Ang mais isa ka acronym para sa meetings, incentives, conferences kag exhibits. Ang nasabit nga expo ginorganisa sang Iloilo City Mais Center kaupo ng Department of Tourism Region 6 kag Iloilo Mais Alliance. Diin mayara man sang suporta sang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Katuyuan sila nga ma-promote ang lokal nga micro, small and medium enterprises, production companies, music providers, hotels, tourism operators, kaiban pang suppliers nga nagaserbiso sa mais industry. Suno kay Iloilo City Mayor sa Tranyas, isa ini sa madugay nga handom sa syudad kung makabulig sa pagpabaskog sang industriya sa mga local suppliers. Pahayag pa sini nga makasave ang mga event organizers nga nagaplano sang conventions, meeting kag conferences bangod may mga local suppliers man nga naghatag sang special discounts. Suno pa sa alkalde paagi sa Mais Vend Expo 2026, ginapaabot nga mas makilala pa ang kapasidad sa mga local suppliers. Nagalaom man ini sa mas madamo nga mais events nga maghatag dugang nga oportunidad sa lokal nga negosyo sa sudad sang Iloilo. Pero mi ko gani kinahambal sino ang makabenepisyo kung may ara kita madamo nga event. Bilog gyud nga lokal nga ekonomiya nato. Kaya ang aton nga mga bisita, hindi lang magkadto sa mall, makaon sang aton nga food, malibot sa aton, makadto sa probinsya, makadto sa mga farms, sa mga resorts. We complement each other. So ang makabenepisyo sang aton nga mga conferences and mais event is not only the city, but the whole Iloilo City and Province. Si Iloilo City Mayor sa Tranyas.